Ito nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal. Online petition nga panawagan sa investigasyon sa paggastos ng pondo para sa COVID-19 pandemic ginaabi-abi ni Mayor Leonardia. Pagpili sa mga benepisyaryo sa financial assistance sa mga sektor nga napektuhan sa MECQ ginsuwestyon ipaagi sa raffle. Congressman Lord Alan Velasco magabulos bilang House Speaker. Russian vaccine nga Sputnik V, wala pa o kung Sputnik 5, wala pa nakapasa sa aplikasyon para sa clinical trial sa Pilipinas. Sa balita international, WHO maipain nga barato nga COVID-19 vaccine para sa mga pigado. Samtang sa balita sa sports, head coach ng LA Clippers naghalin sa pwesto. Balita Entertainment, Alice Dixon may pathag angot sa iya pagbisita sa cannabis farm. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan ang mga good manners sa paggamit sa social media. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Setyembre 30, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang hangin habagat na nag-apekto gyapon sa nakatundan nga bahin sa Pilipinas. Ang Visayas, Palawan, kalakip ang Kalayaan Group of Islands, kag Occidental Mindoro, mangin magalumon nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang hangin nga habagat kag localized thunderstorms. Mahuyang naman tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nakatundan padulong nabagat na nakatundan ay magaluntad sa Kalayaan Group of Islands kag Occidental Mindoro nga may mahinay tubtob kasarangan nga pagdapya sang balod sa baybayon. Ang temperatura sa Bacolod kag Negros Occidental mabatyagan sa 24 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla kay na alas 5:46 ang aga, magatulod naman alas 5:46 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Sige, welcome once again sa aton diri nga Aksyon Balita Morning Edition sa aton mga ka-aksyon dira sa Facebook. Remia Garcia, good morning. Sakay sino ni? Dela ha, sa balik ubla sa babaw bla kay Ma Earl, good morning. Good morning man sa aton nga followers from Japan guro ni kay daw hindi ko konsinti sang nga Bombay Padernal, Ivy Lucasan from Handumanan, Jing Verbail, sakay Renan Payungayong, Michael June Season. Happy birthday kuno sa iya tiyo nga si Zaldi Palma sa Barangay Punta Taytay. Monitor from Paranaque. Salamat. Happy birthday. Happy birthday. Basi malipat ko blata mi awon ko man bla si Renz Andrew Duran. Birthday niya man. subong adlaw. Okay, sige. Birthday man. Bulok naman. Kag sino pag ito gani? Si Cap? Si Kap pa Bibing Noble. Birthday sa Barangay Panukoy. Happy birthday Kap. Kag birthday mo isang tito ko subo Action Boy. Damo Tito birthday Jerry ba? Gatcho kadamo sa kaladuan to subong man. Damo sa mapadala ba? Ay padala gali kay bawal kadtuan. Padala lang. Padala lang. Good morning and happy birthday. Correct. Si Zion to kay na birthday man. Alex Fuentes, good morning. Sa kay Apos Niscol. Sofia ni Goro ay. Goro Sofia Luxin. Yes, correct. Sofia Luxin. Mangkot ko tayo kung madisiko kita mga public market ma-open naman. Ma-open Sunday lang ang close for disinfection. Sunday lang ma-open siya. Michael Joseph Hilado, love your OTD for today. Thank you. Okay. Sige. Dito Sa siya sa Handumanan. Handumanan. Stay healthy, stay safe. God bless. Angi. Angie, guro ni? Hindi, angi. Angi kay may end mo. Oo. Sige. Jess Branya Hasildo, Jason Tanhusay. Si Van Mayo. Yes, Mayo. na-correct na kita, correct Action na. Boy. Ma'am Vanessa Mayo. By the way, I love your dress. We're out of town. Okay. Out of town sila. Ay, ano ni? Meets the first portion. I miss the first portion. Love from Minneapolis. Minneapolis, the Twin City, Minneapolis and Minnesota. Gala. Twin Twin City, City. so- Twin City sila. Sige. Antonyata Yap, good morning man. Antonyata, dira sa imo, good morning.
Kay you Christ Gabriel, good morning mga ka-action Sir Boy and Ma'am Dorel sa tanan nga suki kag tagpalamati kuno sa live streaming dira sa may DK Kapehan sa La Carlota City. Di namin ni mo ni Sir you Christ ni Action Boy. Butang na siya sang TV, bala, smart TV, connect kaya pwede ni mo. Galing. Walang tao na Correct. itong balita, para dako, di ba? Di pa problemahon mo pa siya, abe, sa smart TV, abe? Kaya firme naman lagi sila kapamati. Suggest ko na lang siya. Kayo man? Kayo man. Of course. Or ang namin, pag yung suggestion, bakla mo sa smart TV. Ay, kalay. Wala mo si butang to sa kwan, butang to sa kapihan. Stop. Wala ko gani smart TV. Bakal pa ko, kalain. Minmin Punteras. Aha. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning Action Boy, kag Action Dorel, morning man sa Energy Fans Club, kag sa tanan nga taga Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Have a great day and keep safe always mga ka-action. Pwede na bala kasulod sa DSB Action Boy. Pwede na? Umpisa buwas. Kaya basa ito ka naman to ha? Ay, kala. Hindi magidakis ala. Kaya Minmin Ponteras, good morning man. Jesseline Tiangson, good morning Action Boy and Action Dorel, watching from Mansilingan, good AM. Kay Roy Andrada and Jessica Dolendo sang Ibi Magalona. Thanks. Ay, ang Blue Crabs ang Ibi Magalona, Action Boy, no? Sano, pataniliwat ka tilaw man. Bisan gagmay, Kung blaw, December magpuro na, matambo. nagakuha na si Mayor mo, seafood festival. Oo. Sige. Kaya Melissa Galanza, good morning. Pa-shoutout po. Kay Gracia Hareta Horpedalia, good morning Action Boy and Action Doll. Please greet us here. Sa din sila gani. Sila ni Hasabi, Abla Julius, si Aya nga bata niya. Yes, correct. Mayroon daw pagpamati, Ma'am Gracia. Mayla Dikito, good morning. Arnel Hulgin. Happy watching po live here sa Alabang, Muntinlupa. Good day po. Good day. Si Dennis naman, wake me up when September end. Bugtaw na, kadugay-dugay, October na Action Boy. Pila lang ka-oras. See you next year, September. Good morning ko, sa family ko da sa Island Green, Isla Verde ne. Mga Roma, itong mga tonok itong kaparyentihan. See you soonist. Takan ko dance. Kaya kay Christy Golmatico Avaro, good morning ka Aksyon, pag-greet lang. Diri sa Ginhalaran Silay City, live streaming gid kami there. Thank you. Sige. Kay JJ Vidal Bilonio, good morning man Action Boy. Araman si Melissa Galanza, nagpasalamat ni siya. Si Rene Fresco sobre Misana, pa-shoutout po, good morning. Sige. Kay Susan Jaime Allen, dira sa Houston, Texas. Mayong agaman. Sa kay Rose Wenner sa Germany, good morning. Sino pa? Liwat Action Boy, ginag-greet ko lang akong tito, kay isend ko ni kuno daan sa iya nga ako niya greetings ko na. So formal lang ko mayuhon. Formal kayo mag-greet. Happy birthday. Happy birthday lang din sa akong tito, Jared Gatcho, da sa may Bohol. See you soon. Nasa Subong stranded siya gyapon, ka puli. Okay, mas gimpili lang dito na lang ani Action Boys. Kay dito man siya ga-work Subong mong. Okay. Tipilan siya ka months wala ka puli. Sige lang makapuli kay gina to. Okay na. Okay, sige, standby na mga Aksyon. Sa aton mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:20. Oras ginadulong sa kaaway. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating mga balita lokal, ginaabi-abi ni Bacolod Mayor Bing Leonardia ang online petition nga ginlansar nga nagapanawagan kay Presidente Rodrigo Duterte nga imbestigahan ang mga opisyal sa Bacolod, ilabi na ang alkalde. Ang online petition ang ginlansar sa change.org kag mayara na sa masobra 2,500 ka mga pirma angot sa liquidation sa mga gingastuhan sa syudad sa COVID-19 pandemic. Sa opening message ni Leonardia sa ceremonial launching sang One Hospital Command Center kag Backtrack System sa Bacolod Government Center kahapon sang hapon, ginpahayag sini nga indi lang kung tani paglamuran sa politika ang karon nga sitwasyon. Sino sa alkalde, maabot man ang tion para sa politika. Nagpangabay si Leonardia sa tanan nga magbuligay
Nagpangabay man si Leonor Diaz sa mga kapitan sa ila bugos nga suporta. Kasunod nga ang away kontra COVID-19 ang dapat pangunahan sang barangay base man sa palayag ni Environment Secretary Roy Simato kag IATF Chief Implementer Retired General Mel Feliciano. Nagpasalamat man si Leonor Diaz kay Feliciano kag sa iyang asawa nga nagabulig sa syudad. Sino sa alkalde kung tanan ang nagakooperar, mayara man sa uli ang bakulod sang success story kaangay sa natabo sa syudad sang Cebu. Plano sang fast crop operators nga magasapol kaupod si Bacolod City Mayor Evelio Lunardia agud hibaloon kon panugutan nga magbalik ang biyahe sang sakayan pandagat padulong Iloilo Bacolod vice versa matapos ipaydalom na ang Bacolod kag Iloilo City sa General Community Quarantine umpisa Oktubre 1. Suro kay MBCCI President Frank Carbon sa pagsulundan sa GCQ panugutan na kuntani ang tanan nga modes of transportation apang ilaman ginakonsiderar ang desisyon sang duha ka local chief executives rason nga luyag nila istoryahon. Dugang pa ni Carbon dako man ang mabulig sa mga negosyo kag ekonomiya sa pagpaydalom sang syudad sa GCQ bangod balik na ang transportasyon kag may sakayan na ang mga pumulo kung may sakyan na ang pumuluyo agud magbakal sang ila kinahanglanon kag bangod may trade and commerce mabuligan na ang mga negosyo. Nagswestyon naman si Bacolod Vice Mayor Alcid Familiaran sa DSSD Bacolod nga ipaagi sa raffle ang proseso sa pagpili sa mga beneficiaryo sang financial assistance sa mga sektor nga naapektuhan sa ginpatuman nga MECQ. Suno kay Familiaran, base sa iya impormasyon, 10 milyones pesos ang pondo gikan sa DSWD ang gintugyan sa Bacolod, ang 5 milyones pesos iga-release sa bulan sa Setyembre, kay iga-release ang dugang nga 5 milyones pesos sa bulan sa Oktobre. Ang financial assistance ang para sa mga nawadaan sa trabaho sa gitpatuban ng MECQ umpisa Setyembre 8 to 30 ukon para sa mga drivers, nagatrabaho sa parlors kag iban pa. Duha pa ni Familiaran, kulang ang pondo kag hindi tanan ang mahatagan sang ayuda. Ginehemplo ni Familiaran nga bilang isa ka anay kapitan, iya sadto ginahimo kon kulang ang ayuda amo ang pagpatigan sang raffle para wala sang malisya, wala sang pinilian kag patas. Ginasuwestyon ni Familiaran nga pwede man ang online raffle para malikawan ang face-to-face. Wala pa karon sang ideya ang Vice Alcalde kun bala sundon sang DSSD ang iya sini nga suwestyon. Ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Alcid Familiaran nga dako ang nabulig sang modified ECQ nga ginapatuman sa sulod sang 22 ka adlaw sa pagtinguha sang syudad nga matap na ang COVID-19. Ginklaro lamang ni Familiaran nga ang Malacañang amo naghatag sang GCQ status sa syudad base man sa evaluation nga pwede na ma-downgrade ang MECQ. Una na nga nag-apelar si Leonor Diaz sa National ITF nga ipatuman ng GCQ umpisa Oktubre 1. Suro kay Familiaran dako ang nabulig ni IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano sa measures nga iya gin-introduce sa Bacolod sa kampanya kontra COVID-19. Ginpathag ni Familiaran isa sa mga epektibo nga measures amo ang search and destroy nga practice para hindi maglaptang COVID-19 sang tinalikdan nga strategy sang syudad nga nagaakto lamang sa tion nga may nagpositibo sa virus. Bagod sinisunod sa Vice Alcalde, wala na sang backlog sa contact tracing sa mga nagpositibo. Magapabilin sa Bacolod si IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano tubtob nga mangin stable ang sitwasyon sa COVID-19 sa syudad. Sunod kay Feliciano, hindi nila pagbayaan ang Bacolod tubtob nga mangin estable ang sitwasyon. Kaangay sa laginhimo sa Cebu City nga naghalin lamang matapos nga na-set up ang Emergency Operations Center kag in place ang mga systems kag protocols. Duha pa ni Feliciano, iya ginalantaw nga may dutay pa nga coordination ka aktibidad sa mga nagalain-lain nga cluster para ma-harmonize ang EOC sang syudad. Si Feliciano ang nagtiner sa Cebu City sang kapin duha ka bulan, samtang kapin isa na ka bulan ang iya karon pagtiner sa Bacolod. Positibo si Feliciano nga mapanubo ang mga COVID-19 cases sa syudad sa masunod nga may nadlaw kag posible mag-stabilize sa sitwasyon sa masunod nga isa ka semana. Naglabot na sa 7,009 ang kabilugan nga recovery sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 142. Ginanunsyo sang DOH-6 nga naka-record sang 199 ka bagong kaso sang virus nga nagdala sa kabilugan nga 11,413. Ini ang ginalakipan sang 192 ka local cases kag 7 ka LSI. Samtang duha ang nadugang sa napatay nga nagdala sa 243 ang death toll. Samtang ang Western Visayas naka-record sang 2,134 ka laboratory results nga may 199 ka bagong nga positibo, duha ka 12 ka repeat test, 1,923 ka negatibo kag wala naman sang repeat test. Samtang ginpahiwala naman sang kapitan sang Barangay Rumirang sa Banwa sang Isabela nga siya ang nagsugok nga ibaligya ang karabaho nga ginahatag sang Department of Labor and Employment.
Sa interview sa Aksyon firing line, emotional ang insaysay ni Kapitan Manashi Bico ang ginhimo nga pagbaligya sa din iya na lamang naibaluan sa ginhatag na sa iyang dokumento agud pirmahan nga ang Carabao na baligya na. Suno kay Bico ang Hacienda Rumilang Proper Farm Workers Association amo nang baligya sang 5 ka Carabao balor 106,000 pesos sa rason nga wala na sang palawigan. Ginako ni Bico nga antes paginbaligya ang mga Carabao, una niya ginmando nga ipakwa ang mga sapat sa ginalawigan nga nahamtang sa tubang mismo sa eskwelahan ni rekabig sini hindi maayo nga talan-awon sa mga nagalabay tungod man sa mga higko nga nagalapda. Sa piya ka bahin, ginkumpirmar naman sang treasurer sa asosasyon nga si Jose Holo Dablo nga ulihin na nakahibalo si Kapitan Bico kang ila pagbaligya sa mga Carabao wala sang permiso sa Doli. Formal nga gin-turnover sang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Kabankalan kahapon nga adlaw paagi kay Mayor Pedro Zayco Jr. ang mga LED flat screen televisions kag monoblock chairs nga gamiton sa mga daycare workers. Ini aga para sa new normal teaching sa mga estudyante sa piyak sang ginapangatubang nga krisis ng COVID-19. Ang turnover ginpatigayon sa gymnasium malapit sa People's Hall sang Barangay 9 Kabankalan sa presensya sa mga konsehal nga San Miguel Zayco, Roger Regalia, Jersey Guanzon kag DSWD Adelina Tomaro. Magabukas ang klase sa mga pampubliko nga bluthuan para sa school year 2020-2021 sa Oktubre 5, 2020. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Kag para naman sa complete management sa sakay Attorney Rex Celis. Attorney Rex, good morning sa imo dra. Kay Jeanette Delino, maayong agaman. Sakay Jang Yap. Jang, good morning. Kumusta? Kag si Kap Bibo Yap lang sa Barangay 32, maayong aga dira sa inyo. Edwin Miranda Sr. Sakay Gingging Arroyo. Sakay Kathy Apayat Morales, good morning. Sakay classmate ko Totong Hirona, maayong aga man sa imo. Sakay Aksyon Felix Campaniel. Rasya gali. Bongga siya. Sakay June Marie Radok, good morning ka no. I love Aksyon Dorel nga herdo. Herdo gida. Thank you. Gusto mo? May pangkulong ko din. Gusto mo imuon mo sa imo nga ikulungon ka man. Ipahulam ko lang yan. Hindi ko ako magkulong gid. Kaya ka social distancing bala. Bawal pag ganing parlo. Correct ko. Si John Marie Radok gali taga La Castellana ni no. Good morning dira sa taga La Castellana. Ay, Banwasang La Castellana. Giovanni Dohinog sa Kalong-Kalong Airport. Conrado Amante sa Monitor Sandomanan. Mary Jane Mendoza, ma-follow mo?
Oo. Si Topi Daimi Toper Quebrar. Morning sir ma'am, pangapita samtang gawas ang program. Tamyaw lang sa Tope and Daimi. Salamat. Edwin Kasuyon, pretty ng imo ko ng hair. Thank Pinaginpinan you. Kabangkalan City. Shout out lang sa Pinaginpinan Elementary School. Start na panghatag sa module from preschool grades 1 to 3. Sige, halong lang sa mga teachers nga nagapanagtag subong Black Action Boys sa correct. modules. Halong-halong gid mga ma'am, sir, keep safe gid. Kay Joanne Cabaya, good morning. Martin Aliling, dira sa may Imos Cavite. Kay Kosho Sandra May, dira naman sa may Talok Action Boy, Bago City. Kay Ma'am Cory Vidaha, dira sa may Kuwait. Jocelyn Arisivita Olak, good morning. Kay Rafael Caceres, happy birthday naman Action Boy. Kay Silvia Velarde sang Barangay Rizal, Old Escalante. More birthdays to come. Stay safe. Yes. Happy birthday, Ged. Kay Emmy Dolido, good morning Action Boy, Action Dora, kay Satanan. Ng mga members ng Energy Fans Club, keep safe everyone. God bless us all. Yes. Kay Migo Ronnie Vega, good morning dira. Kay Councilor Cindy Rojas, kay Bobby Rojas, good morning. Sige. Ang aga. Good morning. Ev Smart, Salcedo, good morning. Action Radio, Bacolod, Tito Boy, kagday Dorel, Energy. Keep safe. Yan magbanwa, good morning, Action Boy. Kag Aksyon Dorel, watching live from Victoria City. Kay Alunan Suzette, good morning man. Ophelia Arce, good morning, Action Boy, and Miss Dorel, watching from Isabela. Morning man sa employees mga empleyado ko Action Boy sang Silver Dragon. Upod kay Engineer Felix Villatura, always gid pamati program yo kag kay Toto Clyde kag kay Sis Delia. Good morning na lang kay kay Migo ta Jerry C. Yes, ang sang tag-iya Silver sa Dragon. Silver Dragon. Kagawad Mira Pulidario sa Barangay Panokoy, good morning. Suset Lumeda, good morning man. Marlene Diaz, mayong aga. Kaya Myla Primavera, good morning ka Action Monitor lang ko diya. Sige ma'am. Kaya Kosho Sandra May, watching live from Barangay Talok, Bago City. It's my birthday today. Birthday yaman gali Action Boy. Sandra, happy Miss birthday. Dorel. Nahano nga way kagidgat. Happy birthday. Ang birthday gali ni Sandra Kusyon eh. Kadamo ang birthday Action Boy, no? In fairness. Sige. Ang iban karon naman ha. Birthday. Sige, standby sa mga balita. Naman nga pagpapakod bagit sang lawas batok sa mga balatian, life extension Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:35, detalye na sang mga balita nasyonal. Magabulos si Marinduque Representative Lord Alan Velasco bilang House Speaker sa Oktubre 14. Suno ini sa isa katilimanan halin sa kampos ang kongresista. Una din si Velasco kay incumbent House Speaker Alan Peter Cayetano ang nakikita sa kay Presidente Rodrigo Duterte Martes ang gabi agud tapuson ng isyu sa speakership. Sa idalom sang term sharing agreement para sa speakership nagligid nga tuig, si Cayetano ang mga pungko sa una 15 kabulan sang 18th Congress, kag si Velasco ang mag-assume sang liderato sa nabilin nga 21 kabulan. Ang term sharing agreement ang ginpatungan mismo ni Presidente Duterte. Wala pa nakapasa sa aplikasyon ng manufacturers ang Russian vaccine nga Sputnik 5 para sa pagpatigayon sa clinical trials diri sa Pilipinas. Ginatubod ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere ang manufacturer nga Gamaleya nga nakatapos na sa phase 1 kag 2 sa ila clinical trials sa Sputnik 5 sa Russia. Sunod pa kay Verriere, nagpakigangot
pa ang Department of Health sa Gamaleya kag may ginhatag naman gini siya nga mga dokumento sa ahensya para sa evaluation nga ginahimo sang panel experts. Dugang pa ni Verrieres sa tion nga matapos ng evaluation sa Philippine Vaccine Expert Panel, ang potensyal nga vaccine magaagi pa sa Food and Drug Administration antes mapadayon ang clinical trial. Sa piyak nga bahin, ang solidarity trial sa WHO ginapaabot nga magaumpisa sa katapusan sang Oktubre. Masobra 30 ka probinsya ang iprioridad sa Philippine Identification System o kon PhilSys. Ginpahag ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ang mga probinsya ginalakipan sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Cagayan, Isabela, Bataan, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, Albay, Camarines Sur, Masbate, Antique, Capiz, Iloilo, Negros Occidental, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Leyte, Compostela Valley, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, kag Tawi-Tawi. Dugang pa ni Malaya, ang nasambit nga mga probinsya mayara na sang koordinasyon sa Philippine Statistics Authority subong man sa DILG Regional Offices. Ginpabilin sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang mabakod nga kampanya batok sa ginalegar recycling sa illegal nga droga kag ginpahayag nga bisan nga chismis angot sa dire ginausisa sa ahensya. Sa Senate hearing sa ahensya angot sa ginaduso nga 2.7 bilyones pesos nga pondo para sa 2021, si PDEA Director General Wilkins Villanueva ang ginpamangkot kung may ginatutukan man ang recycling sa illegal drugs matapos na ginalegar sa mga senador nga ang anay PDEA administration nag-ako sa nasambit ng problema. Sunod kay Villanueva nga sa karon wala sa may nabaton nga report ang PDEA angot sa recycling apan nagakuha pa sila sang dugang nga impormasyon angot sa mga isyu. Ginpahayag sa PDEA chief nga may inventory ang ahensya nga 2.8 katonelada sang illegal nga droga. Mayara sa 118 milyones pesos nga unliquidated cash advances kag undocumented disbursements ang 2019 ang Philippine Drug Enforcement Agency. Base sa ginpagawa nga 2019 audit reports and Commission on Audit, ang ahensya may 87 milyones pesos nga unliquidated cash advance nga ginhatag sa 28 ka mga empleyado. Sunod sa state auditors, paglapas ini sa COA Circular No. 97-002 nga nag-require sa accountable officer para i-liquidate ang cash advance para sa petty operating expenses sa sunod sang 20 ka adlaw pagkarapos sang tuig kag bag-uhon sang masami kon ginakinahanglan. Gindepensahan sang Malacañang ang mando sang gobyerno nga stay at home para sa mga senior citizens agon malikaw nga matapikan sa COVID-19 kag ginpahayag nga ang mortality rate ang mataas sa may edad nga pasyente. Una diri gindangop sa grupo sa jeepney drivers kag senior citizens sa Korte Suprema ang ginatawag nila nga hindi makatarungan nga pagdumili nga makagwa sa ilabalay sa mga persona nga nagaedad below 21 years old kag 60 anyos pasaka magluwas kon emerhensya kag mag-report sa trabaho. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, diretso ini sa mga nagreklamo apang ang panindugan sang IATF ginabase sa siyensya kag bulong ang nasambit nga pagdumili. Samtang kumpiyansa si Roque nga mabasura lamang ang petisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:39.
Ate, sige, good morning na sa aton dire nga mga followers sa Facebook. Yes. Si Mila Alit, good morning ha. Sa kay Ano? Mila Alit, good Ay, morning. yes, good morning. Ma'am Mila Alit. Kag kay Attorney Mark Steven Mayo. Yo. Gapamati siya subong sa aton Action Boy. Good morning, attorney. Yes. Anong mamensahe Ari mo na siya? siya sa Kwan. I think Sa- nakita ko na sa permis sa Kwan mo sa yes, ang Grace Pharmacy bala. Daw pangatag sa mga assistants. Oo. Ara siya, lawyer siguro sa Kwan ay isang Grace ay. Pharmacy. Attorney Hindi ba pwede nga siyang gapang-distribute lang, no? Hindi mo pwede nga daw ginsugo lang sa iyan ni Ayan. Iyan na. Naliyog lang ako daw. Si Ayan nga, attorney, di pa. Ikaw lang ito pa nagtago. Ay, kala. Sige. Hindi mo distribute to. Distributor. Good morning, attorney. Sige, kambaya, dali-dali. O, hindi ko na maligo na siya. Eh, di wow. Kapaligo, sige. Wala siya kapaligo. Sige, Sa kay amigo na ton Jan Chong sa Task Force Kasana. Good morning, man. Sige, kada. Sige, kada. dahil lang yun okay. Sa kay sino to kay kagina Action Boy? Ang last. Dali lang. Kaya doon naglawig ta. Okay. Ari kay Ruel Camonias. Have a great and blessed Wednesday, mga ka-action. Jocelyn Libon Despoho. Good morning, Action Boy and Dorel. Tamyaw ko lang. Sang happy birthday. Ako na po nga si Lucas Sebastian Herminal. Subsi Rose Almonia Predes. Morning. I'm watching from home site. Wow pangbuhin boto kuno akong greeting. Sige, yagi da. Gabi siya. On air ko pala subong. Ako di mabirahan siya. Charo. Sige, attorney, halong-halong yun sa imong activity subong adlaw. Kay, dito, Sobse Predes, watching from home site, God bless po. Evelyn ni Pomoseno, may aga Action Boy, kag Action Doll, keep safe everyone. Si Subse, ginatamyaw niya ko no, ang Family Almonia, La Chica, Predes, God bless and keep safe, mga idol. Sige, go Action Boy, ikaw naman. Okay. Si Maricel Toga niyo, greet niya lang ang pinalangga inablos no to Renz Duran. Happy birthday. From Mama Cecil, Mami Weng, di na to man. Tito Junjun, Tito Joji, at Joy pagid. Helen, kaparentihan matanan mga family matanan. tita. Helen Montano, good morning. Ginatami ko li ang mamang ko nga si Anita Brizuela. Nga mamati man kada adlaw. Sige. Kay Helen Montano, Action Boy. Good morning, Action Boy, kag Action Dorel. Ginatami ako gali ang mamang ko nga si Anita Brizuela. Nga pamati man. Ay, gali ka. Wala ko gali ka pamati. Sige, hagi doors. Sige, Action Boy. Happy birthday sa may birthday taman, liwata. Kag sa may mga anniversaries dira, happy anniversary. Hindi lang birthday, kundi anniversary. So may mga monthsary, hourssary, weeksary, minutesary. Uso pa ng mga sari-sari na kay daw Secondsary, pag kay daw ka kuha naman. Daw ka may COVID, uso pa ng sari-sari na. Ay, di ba wala lagi di ako wala akong may COVID. Myla Primavera, maing agaman. Kag by the way, 86 days na lang before Christmas, ha? Kadasig na lang gid no? 86 na lang. Yes. Si Rodora, Shoko, Action Boy, bongga sang off-shoulder mo, Action Doll, super cute. Good morning. Thank you. Watching from Hong Kong. Kasi damo the off-shoulder sa Hong Kong. Baklon ko hali ko pa ito. Gani man. Kabalo man ta siya minugbakal kay Lito Dayap, good morning. Energy. Siya na lang diya to kay daway madayon imo pa Hong Kong. Ay, gabi. Git pa nung dumagi dyan sa ako niya, no? Na-scam kita for the first time. Nga travel na itong tali to hindi gali pa abroad. ginakuha na. Andam kita sa mga scammers bala online. Ginablang reality versus ano ganina ng expectation versus reality. Bala. Andam ka muna, ha? True. Nakagi naman ko na. Kagi ka naman. Nga ka namin isang gina-post nila. Tapos sinang mga talon mo, mga reviews, sila mo na nag-review. Oo, pag abot mo to gali sa area, pag abot gali sang imo nga gin-order, hindi amo sa gina-expect nimo. Grabe nga editing skills. No. Andam ka muna kay makadamo gid sang mga mga hindi amo bala naton nga mga turan. Sige lang. So medyo panumdum na sa aton mga ka-action, no? Kay Sir Lito Dayap, dra sa may punta taytay na. Tandaan ko na Action Boy kay basta basta mga solid gani. Every day wala absent. Kita absent siya wala.
Kung kisa Tandaan tagin niya. kung kisa hindi lang ko dali magbasa, do memorize ko na yung mga Abo, akalay. sige. Kay Standby Rodora, na. Shoko, autumn dito ko na sa Hong Kong. Ano? Wala off shoulder. Standby na sa mga doon nga balita. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:46. Kag sa ato naman nga balita international, magapain ang World Health Organization o WHO sa ang barato nga COVID-19 vaccine para sa mga pigado. Sunod kay WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus nga mabakal sa nasambit nga bakuna o kung ang ining nasambit nga bakuna mabakal sa $5 ang kada isa. Sa sunod lamang sa 15 minutos makuha naman ang resulta. Nabaluan sa karon mayara na sang kapin 20 ka bakuna batok sa COVID-19 ang yara sa last stage sang ila nga trials. Sa balita sa patay sa pagnegosyo, ginpahayag sa Philippine Charity Sweepstakes Office nga pagkatugutan na nga mag-resume mga operasyon sang Small Town Lottery sa bugos nga pungsod umpisa Oktubre 1. Ginpahayag sa PCSO nga umpisa Oktubre 1 ang STL nga yara sa idalom sang tanan nga Small Town Lottery Authorized Agent Corporation ang pwede na nga mag-operate. Kinahanglan lamang sunod sa PCSO nga makasunod sa aprobado nga health kag safety protocols. Kinahanglan man nga magpirma sa STL-AAC sa Deed of Undertaking sa PCSO Legal Department para sa pag-resume sang ila nga operasyon. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 44 centimos. Singapore dollar 35 pesos kag 39 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy. Ambot ko nakabalita kanisa nagligad nag-viral ni si Alex Dixon bala action boy. Dixon bala action boy. Dixon. Kay man kita mo to iya post na sa Instagram nga subong galing deleted na. Ara sa talamnan sang marijuana. Cannabis farm pero sa US to ya kon action boy. Galing kay wala ito ginbutangan abi that time. Una, tidamo-damo gid nag-bash sa iya action boy. As imi nagambal nga basi kadtuan kada sang pideya mo para bala action boy ha. Pero kay kabalo ka sa iban nga lugar ti action boy nang ano to yan nang ano gitawag sini legal ang marijuana kay nagamit nila kwando medical. Oo. Pero may ano lang na saya may nagakaigo lang bala nga takos bala action boy measurement. Dosage na amo na siya. Pero ti amo ni naglagaw to siya ti subong ginpatag action boy nga ang iya to tani tuyo iya kay mahatag siya tani kuno sang ano bala sang info about sa medical marijuana amo to tani iya kay iya na nga vlog action boy do ka more on information do mamo na bala tigaling kay syempre basta ari kay sa Pilipinas action boy kag kabalo kita nga illegal na so amo na nga damo-damo to sa mga nagano sa iya nagtawag din bash tamo to gin-delete yun na lang action boy tamo to taning purpose ya subong ilang in-clear amo to taning purpose kadugay lang panumdom ya ba mga 3 weeks ago nag-go action boy balita sa sports. Gilayon nga ginpangaluyagan sa iban nga team sa NBA si Doc Rivers pila ka oras pagkatapos nga ini naghalin sa pwesto bilang head coach ng Los Angeles Clippers. Sa report naghalin na si Rivers sa Clippers pagkatapos nga hindi maayo nga performance sang team sa playoff. Pila sa nag-istorya dahil kay Doc Rivers ang Philadelphia 76ers kag New Orleans Pelicans. Mapadaan man karon ang pagpangita sa 76ers ang bagong coach pagkatapos sigin pahalin ang coach nga si Brett Brown sa tong naligid nga bulan sang madagdag ang Philadelphia sa unang round sang postseason. Iniman ang sitwasyon sa Pelicans matapos sila pahalin si Alvin Gentry bilang head coach sang mapaslawan ng New Orleans nga makasulod sa playoffs. Magluwas kay Rivers kalakip man sa gina-istorya karon sa 76ers si Houston Rockets coach Mike D'Antoni. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes, Kag sa good ato yung morning. action. Good morning nga nagali kay Mike Liboon. Yes, good morning Mike Liboon. Gapangagad sa pamahaw. Ay, sana. Dulungan niya lang ka. Di sa kupo niya lang ko dahil. Sige. Sakop. Kalain. Di ba kay kung kapangagad siya, tandaan mo, bawal ba subong of the night. Of the night. May lang ko isa ka mo kabalay ni Mike. Hindi ka mo dahil isa kabalay ni Mike. So, tiyan mo na, kung dulungan niya ka, sa kupo niya ko. Okay, sige. Thank you. Malo ko si Mike. Sa kupon mo sa Aksyon Dorel, ha? Correct. Kag sa Aksyon Eric, nagapag-greet gali ha, kay Kapitan Noble. Ganit man, ho. Barangay Happy birthday! Panokoy.
boy. Kay birthday ko no subong. Happy birthday kay Kapitan Bebing Nobles ang Barangay Pahanukoy. Yes. Ilan ang sikap man? Kaya ka young looking ni sikap ya mo. Timan ko to mo siya karon kung yambal ya simo. Kung imbitahon ako sa birthday Oo, ay kala. Bati-bati ba? So, sige, Action Boy. Teresa Linaha Kayaw, good morning. Sige. Sige. Sa aton nga balita, special Action Boy, ini ba lang paano ang good manners sa paggamit sa social media? Diba? Kay subong daan, mga warrior, mga tao, Action Boy, mas stress ka ganyan sa mga bashers. Bisan hindi wala ikaw ginabash, kisa abala, dumaluoy ka na lang sa ginabash. So, muna, kagdamo-damo mga fake news, subong gagurawa, buot na lang get. Ay, ban nga sigilan da sang post sa social media, bala, kapinpending daw pinirutika nga mga post. May mga tatlo, duha man nga ga-like, Importante may likers. May likers. Pagkalima, sinaya, viral na. Viral na. Kilala ko na siya. I don't think so. I don't think so. Sige. So, Reaction Boy, una, kayuhon mo ang imo nga manners sa social media. Nga doon pariyo man bala sa imo ginahimo sa real life. Na ano man na siya, kaya hindi porket, Action Boy, nga hindi tanan nakakilala sa imo sa social media, kaya pinagusto ka na da sang attitude mo. Hindi porket nga imo ngalan sa social media, hindi bala pariyo sa imo tudtod nga ngalan sa real life. So, it doesn't mean nga pinagusto ka ng dadayon. Kaya para, ano man bala, professional. Professional ang labi na dating. kung may ubra ka nga maayo. Professional ka nga tao. Correct. Correct? Agree? Agree. Very good. Agree or agree? Proceed to next. Do you agree or... Agree. Are you agree or are you agree? Or. Are you? Are you, gidya? Sige. So, next Action Boy, i-respect mo man ko, no, ang oras ng iba niya tao. Ini ba lang nagapadala, bala Action Boy, sa mga ipasa mo ito sa kung hindi magiging ang life mo. Mga ako na chain letter na. Chain message. Wala ko nagasapak Action Ako Boy. Ignore na daan nga muna. Kaya okay lang magpasa kada sa mga Hindi na pabutangi nga kung hindi mo mapasa sa 7 tao sa loob ng 7 minuto. ang buhay mo magiging miserable sa loob ng 7 taon. Di ba? So, muna pala. May isa kabalo nga 20 anyos na nga miserable yung buhay mo. Ay, kala. Yung pagidya. So, amo na siya, Action Boy. Hindi mo pag-abusohon, bala Action Boy. Ang time sa iba niya tao. Eden. Kalain. Sakta? Makabati di sa gali. Karoon buot lang si mo. Karoon ka lang din. Kaya nag-message siya. Ang next Action Boy, mangin mapagpatawad bala Action Boy. Correct. Be forgiving. Yes. Mapapatay forgivable. May langgan. Wala kang ipadayon. Be forgiveful. Forgiveful. Tala ka ba? So, amo na Action Boy. Once bala, hindi mag-ubras ang kuan. Makasala biyang tao. Hindi mo man pag-idungagi na lang ba? Especially kung wala man lang siya sala si mo. Babi man mo siya nga kasalanan. Kay kabalota, hindi gid man ta perfect tanan mo. May mga may makahimo siya sa sala da. Hindi na lang pagdungagi bash kay hindi mo man siya kilala in real life. Correct. Nag-intra ka man dai mo kami ginabash, nag-intra ka man dai mo ya. Intra ka man imo na nilihig ka gulo sa balay niyo, no? Nakakaapayabok na. Walang pasok. Yeah. So, amo na siya Action Boy. Pila ka mga good manners. Actually, damo pa Action Boy. Okay, sige. Sa kay Maninay ko, Bingbing La Chica. Good morning, Maninay. Sa kay Maninay, Elsie Hulingan. Yes, sige, yung good tanis na pang morning. tamyaw. Kaya dali na lang December. Ako niya mga Maninay. Duway ko di Maninay. Sa tanan sa Mindanao. May Maninay ko, Cebu man niya. Kung kumati man na sila gihapon. Oo, Maninay, Edith Labroso. Buto yung tsakto, apelido. Tungkol sa kadugay, wala na balaghatag si Maninay. Nakakalimtan mo na yung apelido. Kala. Mike Hinolan Carbiliedo. Good morning, bro. Santiago Cabarles. Mayang aga man. Kilala mo? Yes. Sino? Si Santiago? Hindi. Nga how? Kilala mo si Santiago. Si Action Boy, si Vice President Ray Jan Tan Villalon. Good morning, man. Ay, nadula akong live. Daw. Kag si Kagawad Ulay Abalahon dira sa pana kabarangay Kabog mayang aga man. Kag si Anthony ginagreet niya man. Again, happy birthday sa tanan may birthday Tito Jerry Gatcho. Happy birthday. Sa mga adlaw.
Standby na mga ka-aksyon sa Aksyon hotline with Aksyon Art Tayhupon. Pero antes na i-check ta na si Aksyon Alvin sa patrol, may nasapuan ko nga bangkay. Pero i-turn over ta na din kay Aksyon Art, ano? Sige. May nasapuan ko nga bangkay. Check ta na si Aksyon Alvin sa patrol. Aksyon Alvin, please come in. Sige, Aksyon Alvin. Salamat. Sige, ang mga detalye na karon sa sinisapuan, amo ni siguro ang nadala kahapon bala sa mabaskog ng daludo sa tubig. Sapuan na karon nga aga. No? Pero wala pa identity, no? Kaya duwato sila kabilog actually. May ngalan actually, pero may pa-sure ngalan talang siya. karon ay. Pa-sure Okay, talang. May ngalan sige, na takainas ang na missing wala. So pa-sure talang kung amo gina siya. So, standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon ang inyo naman rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.